Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters, balita nasyonal kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Upod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga, syudad sang Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Action Reports Sunday Edition. Of course, karon nga adlaw sa nga Domingo, Hunyo 26, 2022 mga ka-action. Sige hapon, ang inyo alagad, Action Dorel Cabato. Lupod kita subong mga ka-action, las 5 sa nga aga, tubtob las 6:30. Ila ka mga issue aton pagatalakayon sa siniman nga adlaw. Kaga of course mga balita lokal, national, kaga international mga ka-action kung may mga bag-o nga mga balita kung magasulod kadungan diri sa aton nga pagapangalagad sa siniman nga aga. So kamusta kamo dira? Domingo, subong nga adlaw, kamusta ang inyong weekend so far, mga ka-action? May pagkabuas, Lunes na naman. Kadasig lang sa mga inoras. Kung saan lang tayo nag-Hunyo 1. So mga ka-action, dugay-dugay, sila na lang ka-adlaw, mahulyo na kita. So July, sila na lang ka-adlaw, magapungko na ang aton bag-o nga presidente sang Pilipinas, si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upod man kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio. So sige, subong man nga adlaw pag igadulong man sa aton sa aton nga mga action reporters and correspondents ang ilang nga mga balita. So bantayan nyo inakaroon mga action kag aton ni Baluon ang pagdalo nga balita sa aton naman nga mga reporters. And of course ang aton patrol, kamustahon tang palibot karon sa syudad sa Bacolod. Pod man kay I think Action Alvin Grava siguro subong nga aga ay no. So i-check ta na karon ang aton nga patrol kung sino kay duway kami ka sugat anay pero si Action Alvin Igoro. So, mga ka-action, hibaluon ta kung kamusta ang syudad sa Bacolod, kamusta ang paglibot-libot niya sa siniman niya kaagahon sang Domingo, mga ka-action. No? So, of course, pila sa mga ka-action ta subong ga-prepara na kay timaten sang mass sa, of course, simbahan, sa may cathedral, o kundiin pa man nga mga kasimbahanan o subong nga adlaw mga ka-action. So, extra careful lang sa mga magabiyahe pag subong nga adlaw. Always reminders kinaton pahanumdum sa inyo mga ka-action nga hinay lang kita. Travel safe kid. Dapat kay para kay para tawhay ang aton iyang pagpangabuhi. Una. So, mas maayod man nga bisan hinahinay lang. Angan-angan lang, importante makaabot kita sa aton nga mga padulungan. Okay? So, good morning sa tanan nga nagaupod sa akon via Facebook, YouTube, and website. Sa mga OFWs tadra sa nagkalain-lain nga bahin sa nga kalibutan. Good morning, good afternoon, good evening sa inyo mga ka-action. Kag of course, sa mga nagapamati naman sa radyo, good morning sa inyo mga avid listeners sa Action Radio Bacolod. Thank you so much sa inyo pag-upod man sa akon sa sining aga. Sa mga nagaka-pedra, enjoy your coffee. Nagado kayo man sa tiyempo kay na lang to ya pero ko kabalo na subong kay tiway na ko ka lantaw ti dulom pati kay na pag abot ko di. So i-check ta na karon man sa aton patro kung kamusta ang palibot sa ang syudad. Kag of course mga ka-action sa aton nga weather subong nga adlaw base man sa ginpagwa sa pag-asa. May low pressure area kita gali mga ka-action na o kon LPA so las 3 kainas ang kaagahon
Ang low pressure area ang nakit-an ini sa 195 kilometros na sidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. So, sa bangod may LPA ta, so mabalaan ta ni karon kung anong sitwasyon sang panahon diri sa aton. So sa may mga nilabhan dira, bantay-bantay kamo ha kay basibla mala na inyo nilabhan kag maulanan liwatnan. Apoy pa naman no. Sa Western Visayas, mga kaaksyon, kalakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, ang mangin magalumon subong ang kalangitan nga may talagsahon kag lapta-lapta nga pag panalithi kag panaguob ina bangod sa low pressure area. So, mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin. Gika naman sa naminhan na sidlangan, padulong naminhan nakatundan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Kag ang baybayon ang mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Okay? So, ang high tide la 5:03 karon sa hapon mga kaaksyon. Kag kaina naman sang kaagahon or alas 12 ang low tide. So, ang sunrise or pagbutlak sang adlaw, alas 5:28, dugay-dugay makaaksyon, magapakita na si Haring Adlaw. Ina, kung wala sang galom subong. Kag alas 6:13 naman, karon sa gabi, magatunod. Ang temperatura diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, yara sa 24 to 33 degrees Celsius. Okay, so sige. Kag sa ato na nga mga headlines, nagikan sa aton nga mga action reporters, unahon ta sa action Artay Hupon sa City Hall. Problema kag pamahog sang dengue mas ginatutukan karon sang Barangay Estefania. Balita naman nagikan kay Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, kawatan sang kable na agyan sa mga nagapatrolya nga tanod sa Barangay Pahanukoy. Sa ato naman yung mga action correspondents kay VJ Apasible, Action VJ Apasible, sitwasyon sa insurgency sa Banwa sang Moises Padilla, manageable sunod sa kapulisan. Action Roger Gutib, isa ka babayi, arestado sa illegal numbers game sa syudad sang Cadiz. Kay Action Nelson Patino, kapulisan, blanco sa gihapon sa kamatayon sang isa ka watchman sa Banwa sang Calatrava. Alas 5:10, Action Radio Philippine Standard Time. So sige, inaalang-anay mga ka-aksyon kay mapos kita na for some commercial break. Kung sa aton niya pagbalik, of course, pagkakwaon tang aton patrol, kamustahon tang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sining. BioFlu bangon Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sunod ang mga Las 5:15 Action Radio Philippine Standard Time kag pabalik diri sa Action Reports Sunday edition. Aton na iga-check ang aton patrol mga ka-aksyon sa iyaman paglibot sa syudad sang Bacolod. Kung kamustahon ta ang iya nga paglibot-libot. So sa patrol, ito si Action Alvin subong Action Alvin na wala. Sige. Wala to talang no. Kaya okay. Sige So, sige, i-check ta si Action Alvin Grava sa patrol. Action Alvin, maing aga. Action Doors, good
morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon no sa pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Siya dugidya ka tawhay no sining kagahon aksyon doors sa diin kung taon tagin gay ko aton nga no. Hinahinayan ta bulanay. Ay ka reflect sa aton vivek sabi. O ang laragway sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Siya dugid ka tawhay, especially if you are on downtown area. Di masanaaw na subong aksyon doors. In fact, ang patrol ari diri mismo sa atubang sa San Sebastian Cathedral aksyon doors no. Sa diin in line ini sa preparasyon sa pila naton nga mga kauturan nga temprano pa magatambong sa Santos nga misa subong aga nga of course ang kalabanan diriya temprano pa man nagabulog. May mga nagapadulong na karon kay bukas naman abi ang San Sebastian Cathedral sining aga and may mga nagplugin pastor na diri no. Magluwas of course sa simbahan nga paglugar din dar mga atong sining mga kauturan di ang Evangelia tong ara sa tubang mismo ng San Sebastian Cathedral tong mahilig ka sa flowers, flowers gidyan at senadors, no? May ari diri ang mga bulag nga ginapastar na, may ari man diri ang mga pagkaon, iban pa mga butong ari diri gina-ready na ni action doors while ang iban nato yung mga kauturan gusto nili mo ang kuan bala puto may ari man diri bingka aksiyonadors no gina-plaster naman diri ready na no para sa ato sila nga mga kauturan may mga salakyan na this time pero pipila pagid lamang ka mga salakyan ang ari naman diri sa downtown area ang iban halin diri sa area sang barangay sang Punta Taytay ang iban diri halin man sa area sang barangay Banago barangay Bata going man sa area sang Libertad. So sige ang kasamig galabay ang pila naton yung mga kauturan sa diin diri sila tanan halos nag-agi ini mga salakyan sa action doors para naman sa kay para going man sa ilasing ka mga destinasyon kasama kita pagtakaton man sa sining tinion especially sa downtown plaza then ang downtown plaza mo action doors masanag sa gyapon kay ari pang mga lugar pero may ari na diri nga mga kauturan tang temprano pa nagapanilhig no paano ang pila naton nga mga kauturan nga magalabay diri sa siningang lugar ang iban diri makasiling kabaw katinlo sang aton sini Bacolod City Public Plaza Action Alvin, yes ang South Capitol Road ang ginpasira kahapon no. Yes, Di South. bukas na. Bukas na aksyon doors kaya na kahapon, especially sa may South Capitol Road. Kahapon nga daw bangod. Ang North Capitol Road aksyon doors, no? North. North. Kay masyado gidya kay inaugurasyon kahapon nga daw sa gobernador sa probinsya. Nagtalabong halos ang opisyal sa probinsya sa Negros Occidental halos sila panano nagtambong sa sinigurasyon sa mga opisyal sa probinsya sa Negros Occidental Action Doors. Di operasyon niya ni kagabi pero at paano natapos man nga matawhay kay araman ang presensya ng mga kapulisan natin sa Italoman sa police station number 2 kan man natin hapon nga iban nga mga opisyal sa probinsya action doors. Kagatuto gali kagapon Action Alvin ang imo idol bala nga si Ice Sigera. Uy, siya? Atuto siya kahapon. Nakibot ko gali sa pag-post ni Action Dale nga special guest man isa man siya sa nag-perform dito Action Alvin. So way tagid na batian ang mabugnaw na naman nga tingog bala sa imo idol nga si Ice Sigera. Ay isa na siya sa una Action Alvin mong subong
ginisla niya na Ice na lang ang tawag sa iya. So si Ice Higuera na siya. Oo, daw kangay man to sang isa man, no? Mayong singer, international singer pa. Naman ang pangalan niya. Oh, galing ka hindi lang to pati pangalan ng iya ginisla na Action Alvin kundi iya gidya pati mga iya nga tingog, ang gina-refer mo, ginasiling mo si Charis. Si Charis. Nasubong si Jake Cyrus na. Jake Cyrus na gali sa subong. Yes. Oo. So, amo lang to Action Alvin kay hindi lang ngalan ang gin-change siya kundi ang iyagid mismo nga personality. So, do lalaki na siya subong Action Alvin kay asa naliligad galing abot ko nakita mo tong nag-post siya sa iya social media nga nakatopless siya. Oo. Do lalaki na gid siya no. Pero Gani man. iya man nga choice pero amo na Action Alvin kahapon to ya do ga pangita ko ganis ang video tani blas ang pagkanta ni Ice Higuera bala kay na hindi ko na makanta siya mong actually kung idol mo na siya idol ko man na siya kay katahom gina sa iya magkanta Action Alvin perte kabugnaw do ano man lang ara ka sa freezer man. Gani man, kag makahambal ka ba? Makahambal kaya nga magkatapon sa kanta, pwede ma-request ka pa, pwede isa pa? Ay, kalay. Di ba si Mama siya? Di ba binubayad ka na? Ang gamit pagkidali ang tao masigit, isa pa! Isa pa! Isa pang chicken joy. Ay, kalay. Pabahaw! So, in fairness, no? Baka nagod kung kabalo lang kung kabalo. O gani ba, no? Pero kaya siyempre, do makapamati kam lang yung bisan ara ka sa layo yung mga no? Bisan hindi ka pala invited. O gani man. Bisan hindi ka Mati invited. kam lang ya. Oo, basta importante, katampong ka. Bisan nakuha ka lang picture, Nan. Bisan picture lang, bisan ginagbay nga picture at least okay na siya na doors, no? Yes. But anyway, ang sining kaagahon, sang nasiling tanam sa masa na na dugay-dugay, alas 5 ang rather mga alas 6 aksyon na doors. Mag-umpisa naman una ang bisa, dili naman sa San Sebastian Cathedral, nga pag-apat na tampungan man sang aton sini nga mga kauturan. Masyado katawhay, sa siling tanan, general masyado katawhay sa downtown area, while ang iba naton nga mga kauturan nagapanglakaton sini nga kagahon. How about Action Alvin ang subong aton nga kalangitan? Kamusta? Ang kalangitan ta aksyon na doors, makitan mo sa aton sini nga Timex, masyado man katawhay. Although may pipila ka manipis gid lamang galom ang nagabalibot sa kalangitan action doors, pero in general masyado katawhay. Although to kagina may tong intro mo hambal mo to kagina action doors, may Yes, may low pressure area subong Action Alvin nga nakitaan sa 195 kilometers dito sa nasidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ay, oo. So, diriya sa aton action doors, kung magalan daw kita sa aton siring kalangitan, masyado ka tawhay, no? So far sa naaw man ang kalangitan, do ka clear man, clear? Yes, ka-clear gid action doors, although may portion ng diri, no? Nga mag-galom, manipis gid lamang ini nga galom aksyonadoors. Mabalatan ni karon, especially nga mag-putlak na si Haring Adlaw. Pero ulo aligmat lang sa gyapon, especially Action Alvin sa mga nabukid bala nga mga lugar bala nan kay wita ka baloblag basigulpi dito buang pag-ulan nan. Correct. Sakto na action doors, hindi gid magsalig, especially kung magkalan kung ara ka sa nabukid, bahin, kung ara ka sa paghigaron sa baybay, ara ka sa kilid sang suba, hindi magkumpiyansa, still extra gid nga paghalong, no? At the same minute, aton sila nga mga kauturan, especially sa bunga aga, soprano pang nagadala sang ila sila nga mga salakyan, extra gid nga paghalong. So for action na doors, ang muning observation karon sa pila ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod. By the way, extra gid nga paghalong man sa aton sini nga tagsa ka pang tag-iya sang balay, kaginaw mga alas 3 kay na sang aga may sunog to nagluntad sa area naman sa Capitol Heights sa barangay Villamonte. Gani kung may sila, kung may suga, magamit sa kandida, dapat ang kandida pantayan gate, and at the same time kung magtulog sila palungo na ng daan. And at the same time, iputang gate, no? Sa sinang
makondalas ka ng isang pinggan nga kristal, butang ka, hindi kita ibutang o itungtong sa combustible materials kay delikado gid katama. So para sa senators, muli ang observation karon sa patrol, especially in downtown area. With action Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Las 6:27 Action Radio Philippine Standard Time. Madamong giging salamat Action Alvin. O pwede action ninyo bugina dra sa patrol sa imo man nga observation report nga gindulong sa amon sa siniman nga aga. Okay, so sige mga ka-aksyon, antes ang aton nga of course commercial break. Ini bala mga ka-aksyon pila ka balita lokal aton pagaistoryahan subong nga adlaw. Kay nano maning sitwasyon subong sa syudad sa Bacolod nga mayara naman sa tawo nga mga nagaihaw sang ido ay nano man naman. Minarescue ang kapulisan nato no. Minarescue sila nga 7 kabuhi nga mga ido kuno mga ka-aksyon nga ginaligar tuyo nga ginabakal ini kag ginaligar ihaw dra sa may barangay Handumanan, syudad sang Bacolod sadtong nagligad iya nga Miyerkules ay nano pati do lagi na patawad. So sa interview kahapon bala action mga ka-aksyon ni Action Dale kay Major Richard Parito ang hepe sang Police Station 10 na dakpan nila o kung nadakpan sa isa ka gwardya ang duha ka mga lalaki sa nga nagasakay sa isa ka tricycle nga top down ni guro ang wala bala sang atop nga tricycle top down na tawag di ba no nga may karga sang mga ido mga ka-aksyon. So ginpalabot ini isang security guard ang insidente sa Police Station 10 samtang ang ining duha ka mga lalaki ni nga yara sa tricycle nakapalagyo ini. Suno sa kay Fajarito, base sa ilaman nga natipon yung impormasyon, nagapamakal ining duha ka mga kalalakian sang ido nga nagabalor sang 100 pesos kada isa. O kon nagapangguha lang ini sila para nga kuno ihawon. Sa karon yara sa kustodiya sa Police Station 10 ang tricycle samtang ang mga ido mga ka-aksyon ang gin-turn over sa Bacolod City Dog Pound. No man nagakatabo sa syudad sang Bacolod man pati ido pagidyaw ay nagidhaw kaluoy man sa mga ido ni nga nano wala ta man niya ginakaon pero may argi man niya tao mga ka-aksyon nga nagakaon sang ido pero ako hindi ko ginaguro kaya kaunon but anyway ining mga ido dako maning mabulig sa aton mga ka-aksyon sa pagbantay sa aton mga puluyan ginakabig na ganin isang kalabanan sa mga ka-aksyon tanga daw pamilya nila no ginaupod pa ni sa pagtulog ang iban iniya may mga breed pero mayara man niya nga bisan wala lang breed ang ido ta dapat palang gaon ta na mga ka-aksyon kaya ako ina sang mabulig sa aton bisan nga artista lang si action heart si Heart Evangelista bala mga action mayroon siya sang yung sang askal nga ido pero grabing pagpalangga niya sa sini nga ido mga ka-aksyon so diri sa aton sa syudad sa Bacolod nano man hindi nyo na pag dungagi pang problema kay kadamo na sang tinirohay diri sa syudad sa Bacolod dungagan nyo pa ning pagpanguha pa sang ido kag ihawon tapos ang isa, baklon ng tagsin, agihawon, ay kung hindi kakaon sang karne, uloban, talang sa utan-utan, hindi na magsigi, padra pang hilabot sa mga ido, ang kapamuyong lang ng mga ido, pa na nga gad-gad naman, no? So, ginadilian ang muini nga sahi sang bluhaton mga ka-aksyon. So, hindi tayo pag-itolerar. So, kung sa mga ka-aksyon, tada nga may madakpan, nga nagahimo sang sini nga sahi isang buluhaton i-report nyo gilayon sa kapulisan mga ka-aksyon para kung sa Bisaya pa matagamba na madudla na nakabisaya na ko kay do nagsaka ang dugo ko pag kabasa ko sa sini nga balita nga pati mga ido gina nasubong gina ihaw kag nakaon no? Sige. Kag sa iban pagid nga balita lokal naton mga ka-aksyon, ari naman no ang
kapulisan upod man sa 28 ka mga tag-iya balasang junk shop diri sa syudad sang Bacolod ang natala na iyang magapatigayon sang pagsinapol. No? So, inianggot mga ka-aksyon ha, sa problema naman sang kinawatay sa kable sang kuryente. So, suno iya kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang ini nga inisyatibo ang resulta sa ginpatigan nga meeting man sang nagligad nga adlaw upod sa mga miyembro sang Peace and Order Council kag suno kay Familiaran dako ang mabulig sa sini nga grupo sa of course sa aton man kapulisan agod makilalaan ining mga responsable bala mga kaaksyon sa krimen bangod masami of course sa ila man ginabaligya mong no ang ining mga kinawat nga mga kable sa kuryente. So si Vice Mayor Familiaran liwat nagpahanumdom sa mga junk shop owner ang posible atubangon Manila nga mga konsekwensya sa mga konsekwensya mga kaaksyon sa idalom naman sang anti-fencing law. So magluwas sini ginapaabot man sang vice alcalde ang bulig sang tagsa ka mga opisyales sa barangay paagi sa pagtukod sang kaugalingon nga mga task force. Kay diri sa aton mga kaaksyon daw na uso ni ang term na bala nga tigkiliwi nan. So usually gambal na mga gakabatian ko na gambal nga ari na pasulod na ang panahon sang tigkiliwi kay tungod nga wala sang ano tawag sining wala sang tapas o naguntat ang tapas so man do medyo pigado ang panahon sang tigkiliwi do katag piligado do ka man no amo na nga ang term. So ang iban naga ano tawag sining man ang term man naga sideline kagang imo nilang sideline galing nila hindi legal nga sideline kundi illegal. So na madumduman ko sa nagligad nga bulan I think may nadakpan tong lalaki man sa dito kay nga ba hindi man sa Bacolod nga ato man go guardia siya no panguha niyang mga kabilya sa iya ginatrabahuan no ama na so something ama na mga kaaksyon bala ay nano mga buhi na ng tablas sang tadlong tigal hindi taman mabasol mga kaaksyon tanga iban pero amo na mga tubang ka lang sa imo alo to bangon dra once madakpan ka no so amo na mas maigid mga kaaksyon nga legal ang ato niya ginahimo nga trabaho kay at least ang mapakaon to sa pamilya ta halin man sa hindi man bala magkaradunlan ang ato niya pamilya bala mga kaaksyon kay ginapakaon ta sa ila halin of course sa aton pinangabudlayan okay actually budlay man magpakawat so pangabudlay man na siya ma-consider hindi no so amo na budo legal lang kita para pareho man lang kita tanan nga nagapaninguha man so ang mga ginabiktima nyo dira gapaninguha man na sa kabuhi no so kabay pa nga matapna na ini nga sahi man sang mga insidente mga kaaksyon okay kaga pahanumdom taman sa mga kaaksyon tadra bala nga mga especially ining hubog or mga nakainom no so kay dito sa Banwa iya sang Isabela may isa dito ka reported incident nga may nasapuan niya bangkay 50 years old na siya mga kaaksyon dira sa may Hacienda Antolanga, Barangay Tinungan, Banwa sang Isabela. Kay sunod sa report sang kapulisan, dubali kahapon ni siya nakitaan mga kaaksyon mong so last kahapon nakita ng iya nga bangkay. So last siya nga nakitaan antes sa sapon ng iya bangkay lasay sang gabi sang Hunyo 24. Kag hubog ini siya kuno mga kaaksyon kag nagpaligo sa sapa. So kalabanan sa mga insidente sang mga ini man nagkalalumos bala mga kaaksyon amo mga nakainom or hubog. So kung mga nakainom ka na dira hindi na anong gadgad nga maligo haw no pero amo na pila ka mga insidente man actually na record man sa Punta Taytay meron man mga hubog tapos gapaligo sa baybay tapos pagkabuas gakasapwan na lang so sa mga nagainom dira kung sa pasayod pa sa mga ilim nun drink responsibly no so sige ako las 5:36 Action Radio Philippine Standard Time.
Ma-pause kita na yung mga ka-aksyon for some commercial break sa isaton pagbalik. Aton na pagkakuha ng mga reports ng aton nga action reporters and correspondents. So magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, Las 5:42, Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik na diri sa programa Action Reports Sunday Edition. Kaya pa rin yung alagad Action Dorel Cabato. This time mga ka-action, atong pagkakwaon ang report. Nagikan sa aton yung mga action correspondents. Kag of course, action reporters. Atong pag-aunahon ang balita. Nagikan kay Action Eric Magbanwa. Kawatan sang kable na agyan sa mga nagapatrolya nga tanod sa barangay Pahanukoy. Detalye with Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Dorel. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nadakpan sa mga nagarondang nga barangay tanod sa barangay Panukoy ang ginasuspitsuhan nagapangawat sang kable diri sa syudad sa Bacolod kang ilay ni gindon over sa Police Station number 8. Ang suspitsado ginkinala sa kay Ike Garcia nga pumuluyo sa barangay Handumanan sini syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 na agyan sang mga nagapatrolya nga barangay tanod sa barangay Panukoy si Ike Garcia nga may kamalamalahan nga hulag kag didto ilay ni ginsita kag gindala sa Police Station number 8 kag dito man nadiskubrihan nga madala ini sang lagari kag cutter nga posible amo ini ang ginagamit niya sa pag-utod sa mga cable wire nga target nila kawaton. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 Action Dorel, wala sila sa minakuha nga cable wire, magluwas ng lagari kag cutter, rason nga ini siya ang iga-release man sa Police Station number 8 matapos maglap ang oras nga naparteneser sa iya nga tuntano si Panukoy na si Pichado kayo bla nga ito masakam sa poste yung nga gin-hold siya dito sa aton pag na-recoveran sa sang karakter lagari. So practical interrogation ta siya wala hindi kita makakakuha siya sa mga impormasyon sang aga na lang siya nag-ako nga may upot siya nga may tricycle kuno nga taga-Handumanan sila muna ang ilang kuan gali mang tutay kable so tigay na prepare sa aton tanod kay nakitaan siya lang ang nakita. ang iba niya sa upod nakapalagyo. No, nakapalagyo ko no, bali siya ko no niya kay kung makakuha sa kable, ginaagyan na siya. May mga upot siya. Ano ginagamit nila sir? Tricycle? Tricycle ko nung gamit nila. Pero wala na recovery sa ila. Kinpantalan siya sa gamit ay period siya. Kaya wala man recovery. Kater kang gagari. Pero ang stolen items wala siya may makuha. Kaya ma-attempt lang siya. May rentanot na nagyan siya nga daw sikitsado kayo. Tiging kuha siya. Manong saka pa lang sila sir sa poste? Oo, muna ko no, manong saka pa sa poste. Wala na nagsikikas yun eh. Ang rason niya sa iya nga kuha siya iya nga kater kang gagari. Nakita ilang ko no. Wala may makuha siya ng informasyon tapos ang aga na lang siya nagtako. So damo lang siya mo sir kinabatay sa mga police stations isang kable mo? Gani may nani kayo ang tanod tada maka-leto kay Master na bala nung gusto sa ato na nakuha siya. Kaya nalabayan siya nga daw sa ato kuha siya kaging turnover sa aton. Kaya may na-recover siya ang lagari kag cutter. Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Damo gid nga salamat Action Eric Magbanwa kaga sa Sailohan tang balita lagi ka naman kay Action Art ay hupon sa balita sa City Hall problema kag pamahog sang dengue mas ginatutukan karon sa Barangay Estefania. Detalye sini with Action Art ay hupon. Action Art. Good morning, Action Dorel. Padayon sa karon ng kampanya sa Barangay Estefania angot sa kaso sang dengue sa mga barangay. Kasunod nga mayara na sa 21 tanan nga na-record nga kaso sa mga lugar. Suno kay punong barangay Jerry Tingson, padayon sa karon ng paglibot sa niya mga personnel sa barangay agud sa pagpanagtag sang powder nga ibutang sa mga stagnant water agud mapunggan ang pagdamo sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Dugang panitingson na mayara man sila sang patigayunon nga paging operation sa mga lugar nga mahimo magtaas ang kaso sa palaabuton.
Liwat man sini nga ginahinong kooperasyon sang iya mga pumuluyo nga kon mahimo padayon o nang ila kapag paninlo kon pagpanghawan sa ila palibot. Nagtaas ang cases pero may mga recoveries tapos sige ang atong kampanya no sa prevention para hindi lang magdamo naman ang cases. Then may ready man kita permi, may mga fogging machine kita nga as per request naga-fogging kita sa mga area no. Pero pa tayo ng clean up drive sa aton mga purok officers kag homeowners association officers naga-coordinate na sila sa barangay. So amo lang nga aton nga action man siyempre gatag kita atong lang mga powder para sa mga stagnant waters. Amo man lang na ang bulong. Siyempre kung nagabuinulog ang tanan na matula gini sang dengue diri sa atong barangay. Ang pinaka-latest, pila ng cases mo na, Kap? Ang total nga na recorded 21 mo no. Dala na ang mga naka-recover. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo gid niya salamat Aksyon Artay Hupon kag sa ilohan ta mga ka-aksyon aton balita sa aton naman nga mga aksyon correspondents. Aton pag-unahon ang balita nagikan kay Aksyon VJ Apasible. Sitwasyon sang insurgency sa banwa sang Moises Padilla manageable sunod sa kapulisan. Detalye with Aksyon VJ. Suno kay Police Major Randy Babor, manageable ang sitwasyon sa Moises Padilla kung insurhensya ang paghahambalan mungod sa presensya man sa mga katapo sa Philippine Army. Rason nga mahapusto sa hepeng pagmonitor sa mga aktibidad sa makawalang nga grupo. Dugang panibabor ang mga pumuluyo mismo ang nagabulig man sa mga kapulisan sa pagbantay sa ilasing nga lugar. Ginahingyo man sang hepe ang publiko nga gilayon nga mag-report sa kapulisan kung may mahibaluan nga anuman nga mga aktibidad sang mga NPA o call New People's Army sa ilang sining nga lugar. Pamatian ta mga kaaksyon ang dugang nga pahayag ni Police Major Randy Babor. Report so may Nabatian ng hepe sa Moises Padilla, PNP. Para sa Action Report Sunday Edition, ini naman si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kag sa iluhan naman ang balita, nagika naman kay Action Roger Gutib, isa ka babayi, arestado sa illegal numbers game sa syudad sang Cadiz. Detalye with Action Roger. Action Roger. Yes, Action Dorel. Blessed Sunday sa aton sini mga ka-aksyon, mga balita gikan diri sa mga syudad sang Cadiz, sa aton sini nga madulo masiwa tiniol, isa ka babayi diri nga sa diin nagapagtubang sang kaso sa illegal number games ang aristo matapos ngayon siya may ara nakapinding nga mandamiento de aristo naging issue sang korte sa RTC Branch 60. Kahapon sang hapon ini Action Dorel gindakop sa gin-operate ini sa may bahin sang Purok Tuloy sa Barangay Sunsik sa syudad sa Cadiz. Karon nagapabilin siya nga destinado sa Cadiz City PNP Custodial Facility ning suspect ikilala kay Floserfina Mahinay Ilagura. Senior citizen kay 67 anyos na ganigli. Residente man sang siling Purok Tuloy, Barangay Zone 6, Syudad sang Cadiz. Sa report, pamunuan ni Police Lieutenant Gina Fernandez, Deputy Chief of Police for Administration, sa idalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi, ang pag-serve sang warrant of arrest for mga kapulisan na assign sa warrant section. Ini ang warrant of arrest nga may criminal case number 27837-C violation ni sa barang act increasing the penalties for illegal number game as amending a certain provision of PD 1602. Sa information dire nga ini ang gin-issue sang RTC Branch 60 ka ginlagdaan ni Honorable Judge Gindolin Jimenez. Now ang bail recommended niya sini 48,000 ka pesos. Nakapit sa naman Hunyo 20, 2022 ang warrant of arrest na gin-serve sa mga tapos ang kapulisan. Matapos ngayon siya ang ginatagan sa informasyon may kasalan sa sini nga kinamatarong o constitutional rights
Kung painalaw man siya sa physical examination, in good physical condition siya karon naka-isolate siya sa isa ka selda tungod kay babayi ini diri sa may Cali City PNP Custodial Facility. Report gikan sa Syudad Sangkalis para sa Action Report Sunday Edition. Ang inyo ka-aksyon, Roger Gutib naga-report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio! Las 5:51 Action Radio Philippines Standard Time sa iluhan ta ang mabalita kay Action Nelson Patino kapulisan blanco sa gihapon sa kamatayon sa isa ka watchman sa Banwa Sang Calatrava. Detalye with Action Nelson Patino. Senador kapulisan sa Banwa Sang Calatrava blanco sa gihapon sa kamatayon ni Noli Alcanzare 46 anyo sa may asawa kag residente sa Sitio Dalakit, Barangay San Isidro sa among Banwa. Sunod sa police report, personal nga nagpabalo sa kapulisan ang utod sini sang biktima nga ang iya utod ang ginpatay sa wala pa makilala nga mga sospitsado sa Sitio Bandera, Barangay Bantayanon sa Banwa Sang Calatrava. Base sa medico legal nga ginapagawa ni Dr. Mark Alan Rizaga sa Calatrava District Hospital, igo sa paglabo sa liog ang gintunaan sa kamatayon sang biktima. Ang biktima base sa investigasyon sa kapulisan ang isa ka watchman sa mga filling material sa among lugar. Sa karon padayon pa ang pag-imbestigar sa kapulisan sa kamatayon ni Alcanzari. Report gikan sa Banwa Sang Calatrava para sa Action Report Sunday Edition. Nelson Patino na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Las 5:53 Action Radio Philippines Standard Time mga ka-aksyon. Kag mo inyo salamat sa aton mga action reporters kag correspondents. Kag mga ka-aksyon sa ilaman balita ang gindulong sa aton sa sininga aga. And of course mga ka-aksyon sa panahon bala subong kinanglan ang kadamo kabay sa mabalatian nga nagatapik subong sa lawas ang mga tao doon di naman tsindihan labi ng COVID-19 nga kadamo sang sub-variant mga ka-aksyon. So dapat may panaming kita sa aton iya nga ikaayong lawas of course. Gali mga ka-aksyon, dapat pilion ginaton iya ang food supplement nga may maayong nga epekto sa aton ikaing lawas. Labi na nga hindi naton mapaktan ang mga viruses o kung ano pa ang mga bakterya. Ang gulpi na lang nga nagatapik sa aton kag hindi ta mabalaan kung sino ang mga carrier dira. So dapat ready ang aton lawas mga ka-aksyon. Gani pilion gid naton ang food supplement nga may maay nga benepisyo sa aton of course nga ikaayong lawas. Ang ginasiling ko sa inyo mga ka-aksyon nga may napamatud-an nga maayo kag epektibo kag madugay na ini sa merkado kag wala gid nagabag-o ang presyo mga ka-aksyon ining the original Koi Herbal Capsule. Kay the original Koi Herbal Capsule mga ka-aksyon, epektibo ini nga pangontra sa mga balatian paagi man sa pagpabasko Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Okay! Maayong aga, mga kaaksyon. Happy Sunday gid sa inyo, no? So, kamusta? Kamudera? So, mga nag-upod sa aton via Facebook. Hello! Good morning! Dali lang, kido katudo sa monitor na. Okay. Good morning kay Miss Jinky Dialagdon. Good morning, Miss Jinx. Kay
Elvira Hilogo, Aida Alunan, good morning. Nini Jean Cabato, good morning, mother. Kaya Inday Blaza, good morning man. Araman si Joanna Juaneza Hilado, maayong aga sa imo. Gerald Hermino, good morning. Have a good, sweet, and blessed Sunday, everyone. More power, ARB, and keep safe, everyone. Monitor always, dira sa may Villasol, Bayawan City. Uy, mayong aga, dira sa inyo sa Taranya, taga Bayawan. Kay Miss Jinky, ginagreet niya lang si Miss Arthur Villasor, Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo and Docmat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Serela Samar, Aguilion, Christine Manalo, and MJ Season. Salamat, gid. You're welcome, Miss Jinx. Kag kay Melinda Demerin, good morning, man. Ginatamyaw man ni Miss Jinky si mama niya, Lulit Jalagdon, Papa Joe, si Kirina Villaflor, si Aldrich John Apil, Al Cherry, Cherry Lynn, kag si Jen Dialagdo, nagalingin ang ulo ko. Si Jen Dialagdon, Jane Nagor, Grazel May Villaflor, Florence Mallorca, Rafaela Rose Villaluna, Tali Casania, Annabel Rafaela, kag sa iya family sa Pandaron DSB. Good morning sa tanan niya family ni Miss Jinky. Kay Ray Baryoga, good morning man. Milko Bello, good morning. Tamyo niya lang si Thomas Carlo Bello nga perme nag-monitor, taga-aga. Ay, kalain. Sige, good morning, nandra sa inyo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon, Ma'am Van. Watching and celebrating Rochester Festival here sa Soldiers Field Parade today. Wow. Sige, Ma'am Van, enjoy and have a great day. Dra sa may Minnesota, USA. Kay Zanzu Solrak Carlos Niguray Lopez, good morning. Francine Nathalie Bautista, dara sa may Barangay Maaw, good morning. Family Bautista, Monteras, kag Morales, Mimis pagidne, good morning. Nunito Novero, good morning man. Kay Miss Jean Hisulgon, good morning Miss Jean, dara sa may Valladolid, sa Bebs Mangustandra, good morning. Sa mga kadto bala sa going south or going diri sa north, kung halin ka mo dira sa may kung diin ka mo nga bahin sang south, makahapit ka mo sa Valladolid, dira ka mo bakal pa ako sa sorry, sa Bibs Mangustan, kanamit sang iladra nga paho matamis, no? Kay Melvin Joe, good morning. Galing mambando, mapaos ko mamban. Charot, mapaos kita. Ti daw. Last Stress, Action Radio, Philippine Standard Time. With Exchange Technology. Ang balitang ito. Size 4 Action Radio, Philippine Standard Time, mga ka-aksyon. Sa Gyapon Action Reports Sunday edition, ang yung ginapamatian. Ang sa inyo alagad Action Dorel Cabato. Like this time, mga ka-aksyon, pila ka mga balita nasyonal aton pag-istoryahan, mga ka-aksyon. Especially, inibalang iduso subong or liwat iduso ni Senator Pia Cayetano, mga ka-aksyon, para sa 19th Congress. Ang akon pagbukas ng 19th Congress ining controversial nga divorce bill. So, suno diri mga ka-aksyon kay Senator Cayetano nga actually 1999 pa ini ginumpisahan ang pagduso sang divorce bill. Apang hasta subong wala sa gyapon ini maaprubahan or maaprubahan bilang lagi kay tungod man maka-aksyon sa pagkontra sang madamo nga religious group. So subong suno kay Senator Pia Cayetano kaliwat niya ini iduso sa pagbukas sang 19th Congress. Kag suno may mga report kuno mga ka-aksyon nga pabor man diri si incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpasar bilang lagi sang sining
divorce, no? So balaan talang ni sa iyang pagsulod mga ka-aksyon, pero actually, ako personally, sa una, hindi man ko pabor sa sining divorce bill o galing maka-aksyon, samtang nagadako kita, kag naga-learn man. May mga circumstances man maka-aksyon nga, or nakapa-realize bala sa aton, nga, nagpabor kita sa sining divorce bill. Kay tungod man maka-aksyon, ginapaminsan sa una protection man sa mga kabataan bala kay madulaan sila sang ginikanan or mangin broken ang family, so hindi mahapos nga mangin parte sang isa ka broken family mga ka-aksyon. Madami sa mga kabataan nga do napariwara sa ilang mga sa ila kabuhi kay tungod sining broken family sila, wala sa managagay sa ila, pero may ara man nga successful sila. So depende sa gihapon sa pagpadako or pag-management sa ila sa mga ginikanan nga ila na dakuan mga ka-aksyon. So amo na ang especially ang ining divorce bill mga ka-aksyon, depende man sa kaso bala kay ito syempre kung ginakuga ka na draga pamahaw ka kuga gapanyaga katampa kag gapanyapon sipa ti matiner ka pa no. So amo na mga ka-aksyon, naintindihan taman ang sabahin sa aton mga religious groups ang pagpamatok sang sini nga divorce bill kay of course ang marriage mga ka-aksyon isa inakasagrado nga bagay gani ginahatagan gid ina of course sang importansya sang especially sa aton nga mga religious group. Galing subong mga ka-aksyon lain ang panahon no. Kadamo na sang biktima sining mga abuso, mga domestic abuse, ginaagwanta na lang kay tungod mo na kasal hindi mabiyaan, pero para man ini mga ka-aksyon sa ini balang ining biktima sang sini nga mga panghitabo, especially kung may dala na dira nga physical abuse, so alangan mapakastigo kalandra no. So according mga ka-aksyon kay sa divorce bill bala or kaundan sining hagna nga diborsyo or divorce, may nabasa ko lang maka-aksyon, actually gamay lang ang nabasa ko sini kay kaina ko lang ginbasa ang kaundan sining divorce bill, pero may nakabutang diri maka-aksyon nga ang ini ko nung ginaduso nga divorce sa Pilipinas maka-aksyon or divorce bill sa Pilipinas mas cheaper ini kag mas efficient sang sa annulment nga amo subong iya ang annulment ang gina-allow diri sa ato niya subong sa Philippines mong. So during sang committee deliberations mga ka-aksyon, naaprubahan sang mga miyembro sang committee ba nga ang litigation kag fees bala ang i-waived or wala ka sang balayran sa mga indigents nga mga divorce applicants. So paano ka ma-consider as indigent mga ka-aksyon? So ma-consider ka as indigent kung ang imo real properties or ang imo real properties ang below 5 million pesos. So ang amount nga gin-propose ni Speaker Pantaleon Alvarez during sa ila committee deliberation. So butsilingon kung ang imo real property dira mga ka-aksyon is below 5 million pesos, so ma-consider ka as indigent and wala ka sang i-waive or wala ka sang balayran nga mga fees dira sa pag-process sang sining divorce. And of course, sa mga nag-file man under the divorce bill mga ka-aksyon nga ginaduso sumong sa Pilipinas, sa mga nag-file sa sining divorce kung in kaso mapatuman gid man diri sa Pilipinas, so may ara sang ginatawag nga kinahanglan nila mag-observe sang 6-month or 6 kabulan nga cooling off period mga ka-aksyon. So for example, napasa na diri ang isa na kalayi ang divorce diri sa Pilipinas aton. Once mag-file ka sang divorce against your partner,
or sa imong nga husband or wife dira, so mayara sang ipain sa imong government nga 6 months cooling period. So para antes ipadayon ang ining tawag ni ining imo nga pag-file sang divorce, no? So may asang tawag nga cooling period kag do ka last na siya maka-action, kumbaga last ditch effort para basi pa lang within that 6 months basi pa lang ma-reconcile or magbalikana, marbago ang pinsar sang isa ka couple nga ma-undergo sang ining natawag nga process sa pag-divorce. Pero i-waive naman ini mga action or ang cooling period hindi naman ini ipatuman sa mga cases naman sang domestic abuse. So kung may mga katabo dira nga pag panakit na sa imo mga action, pamahog or kung ano man dira, hindi ka na pagipaydalom pa sa cooling period nga ginatawag or cooling off period nga ginatawag nga 6 months, kundi pwede na ma-process gila yun ang imo dira nga gin-file nga divorce against sa imo nga husband or wife. Kag may nakabutang man diri sa hagna nga kung ang isa ka kung mapamatud-an sang korte or mapamatud-an sang korte nga ang isa ka party bala mga action, ambawa imo nga bana or imo asawa ginapahog ka or ginaduso ka nga mag-file sang divorce, posible siya mga tubang sang pagkapreso or penalidad nga 5 years kaga 200,000 pesos nga penalty. So babi kay marabla man nga nakakita siya sang iyang bag-o nga partner, no? So gina-force niya ka nga ma-file divorce. Kaya syempre dito siya maupod sa isa niya ka bag-o nga nakita, no? Mayara dan iba niya nga siya lang ang may gusto nga mag-divorce mo, ang isa ya ka partner hindi, no? So amo na maka-action pila lang sa mga sa mga nabasa ta under sa sining divorce bill. So pagatun-an ta pagit ini maka-action para at least once nga wala ta pa man nabalaan kung anong mangin lakat sini kung ma-approve or what, pero at least the next time na italakayon ta ini mas damo kita sang ma-share man sa inyo mga ka-action. Sige? Sakag sa iban pagid nga of course balita national aryo sa pag sulod sang natalana nga pagsulod sang Marcos administration mga ka-action. Isa kuno sa luyag nga iduso nila amo ang pagpalawig sa 5 ka tuig nga termino sang barangay officials. By the way, sa mga ka-action tabala nga nagapamati especially sa Facebook Live, basi may gusto man kamo i-share about your sa inyo nga sa inyo nga opinion about sang divorce bill, pwede gid maka-action para basa taman or malantaw taman ang inyo dira nga mga opinion. So what is your opinion or viewpoints na hanungod sining divorce bill nga natala na iduso ni Senator Pia Cayetano sa pagsulod man sang 19th Congress. Okay? So, balik kita diri sa isa sa mga layi kuno nga luyag iduso sang incoming Marcos administration nga pagpalawig imbis nga di ba 3 years subong existing, no? So, ang termino sa aton nga mga barangay officials 3 years mga ka-aksyon. So, isa sa ginaduso iduso pa lang actually wala pa gid man isang duba nga report pa lang ni maka-action nga ipalawig sa tubtob 5 years ang terms ang mga barangay officials. So ini ang ginpahayag ni Executive Secretary designate Vic Rodriguez sang ini siya ang magtambong ginkilala sang 142 ka mabarangay sa syudad sang Quezon sa iya nahimo bilang public servant. So sa amo nga panghitabo maka-action or event, gin-question si Rodriguez kung madayon ang barangay kag sa Guriang Kabataan elections nga natalana sa Disyembre, kaga sunod sa iya ginaano pa kuno ginatun-an pa ang posible mangin bala maka-action tikang kon padayonon or hindi. So but silingon wala pa gid sang klaro nga
madayon o kung hindi ining natala na nga barangay election. Kaya in kaso madayon ang mga action sa December ni inimong, no? So sa December na. So mabalaan talang na kung ano ang mga desisyon sa aton man nga mga opisyal sang gobyerno. Kag ari pagid maka-aksyon ng isa ka balita naman nagikan sa Department of Agriculture kay siling nila posible magataas ang or hindi posible kundi ginapaabot na gid maka-aksyon nga magtaas ang presyo sang kalamay bangod sa kakulang man sang supply sini sa merkado. Sunod sa Sugar Regulatory Administration o kon SRA, Pebrero pa nila nakitaan maka-aksyon ang mangin kakulang sang supply sang kalamay bangod sa Bagyo Odette man nga naglaslas sa Pilipinas sadtong labi na diri sa Negros Occidental sadtong Disyembre 2021. Kag iban pa nga gina-consider nila nga mga malain nga panahon. So sunod sa SRA, pagakulangon ang supply sang kalamay sa pungsod bangod nadugayan pagid ang pag-import bangod sa mga temporary restraining orders sang sugar producers rason nga paabuton nga magataas ang presyo sang kalamay. So kay may TRO subong maka-action mo nga hindi pwede sulod sang kalamay gikan sa iba nya pungsod subong diri sa Pilipinas. So sa subong nagtaas ang 10 pesos ang presyo sang kalamay sa pila ka merkado bawod ina sang oil price hike. So magluwas sa oil price hike sa DA paabuton pagid ang additional pagid guro nga pagsaka sining kalamay kay tungod man sa again kakulang sang supply. So nanindugan gid sa Agriculture Secretary William Dar nga may kakulangan sa supply sang kalamay sa pungsod kay ginakinahanglan gid nga mag-import. O galing subong hindi sa gyapon na maka-import kay tungod sang TRO or temporary restraining order angot sa pag-import sang kalamay diri sa Pilipinas. Okay, last size de Shashete Action Radio Philippine Standard Time. So, medyo kulabos na kita sa time. But anyway, ma-pause kita for some commercial breaks kaysa aton pagbalik. Ato naman pag-akwa ng patrol sa iyang mga natipon nga balita sa siniman nga aga. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Presyara tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Las 6:22, Action Radio, Philippine Standard Time. Kaga sa gihapon, Action Reports, Sunday edition, maka-action ninyo ginapamatian. Upod sa inyo alagad Action Dorel Cabato. Kag this time, ato na pag-akwaon ang aton patrol with Action Alvin Grava sa mga natipon niyang mga balita sa siniman nga aga. Action Alvin. Doors, ginabulubanta 20,000 ka pesos ka valor sang pagkabutang ang natupok sang kalayo sa sunog nagluntad alas 3:15 kay na sang aga sa Capitol Heights, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Sa inisyal diri nga pahayag ni Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, ang ining puluyan ang ginatiniran ni Brando Hapilona. Karon action na doors, ongoing pa man ang investigasyon ni FO2 Raymar Banaglorioso, ang arson investigator sa siyudad sa Bacolod, bahin diri sa nasunog nga balay ni Habilona. Kag tuyo diri nga hibaluon kung diin naghalin ang kalayo kasubong man kung ano ang intunaan sang kalayo. Sa dugang paginaton nga balita, ining 50 anyos nga amay ang napatay matapos nasapuan kahapon sa sapa sang Hacienda Antulanga, Barangay Tinungan sa Banwasa nga Isabela. Din ang biktima diri kilala kay Leonardo de Bosada, presidente ni sang Zone 2 Hacienda Antulanga sa amuman nga lugar. Sa diin sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Joseph Partidas, ulihin nga nakita ang biktima takna alas 6 ang gabi tinalikdan nga June 24 nga nagapaligo pa sa sapa pero nakainom ni siya Action Doors, nakainom sa makalubog nga ilimnon. Apang mga alas 9:30 kahapon nasapuan na lamang ini ang patay sin nga lawas nga ginapatihan sa pamilya kag isang mga kapulisan nga posible na lumos. Ginpahayag man diri ni Partidas nga wala man sang foul play nga kita sa lawas sang biktima sa diin sulok kag base sa aligasyon ini ang purely droning incident gid lamang. Nagpanugyan man si Partidas nga kung mahimo likawan ang pagpaligo sa sapa, ilabi na kung nakainom o kung hubog kag kasami diri sa iya amuni ang masabing ginatunaan sang aksidente o kung pagkalumos. Ari ang pahayag ni Major Partidas. Para pa sa suba kag hubog na kung tinuwan siya sa ilignan. So, ang moto alas na nakita sa iya, at ito
Joseph Partidas. Report gikan sa patrol, inisya aksyon, Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat Action Alvin Grava sa mga balita nagikan sa patrol kag thank you so much mga ka-aksyon sa inyo man nga pag-upod sa akon sa siniman nga aga. By the way, ginatami ko lang sa good morning si si Tita Edith and Tito Dodoy Valero dra sa may Shenda Bonifacio, Barangay Mailom, Bago City. Good morning dra sa inyo Valero family, maayong aga. At sa tanan nga mga residente dra sa Shenda Bonifacio, good morning lang sa inyo. Kag of course, good morning man kay Eddie Lawus dra sa may Victoria City, upod kay Nana Isabel, happy Sunday. Athea Kim Iriman sa may Banwas ang Mursha. Si Dina Magbato Malabago, good morning, pa-shout out ko no kay Mama niya, nagapamati Pirmidra sa may Barangay Lokotan. Good morning sa Mama, sa Iloy ni Dina Magbato Malabago. Kaya wala nakabutang ko anong ngalan. Kay Lito Maconocido Valmoria, good morning. Dra naman sa may Paglaom Village, Barangay Mansilingan. Si Winston Goles, good morning man. Dra naman sa may Recreo, Purok 3, Barangay Recreo, Banwas ang Pontevedra. May lang nga pagpangapi sa kapihan ni Gani. Good morning man kay Jero Penachos. Good morning sa imo. Kag sa tanan nga nagaupod sa atong subong aga. And happy birthday sa my birthday today. Nagasaulog sa na birthday, anniversary, or kung ano pa nga special celebration. Happy nga pag-celebrate. Happy birthday, happy anniversary, happy nga pag-celebrate. Anyway, so sige mga ka-aksyon, kag thank you so much again sa inyo pagupod sa akon sa sininga aga, and sa tanan nga magabiyahe today, extra careful, halong-halong mga ka-aksyon, kag happy Sunday, happy blessed Sunday everyone. Kag ini naman si Action Dorel Cabato, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.